Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalists, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga empleyado sa gobyerno probinsyal magabaton sang saka sa sweldo. Libertad Market nahawanan na sang City Legal Office. Sa balita nasyonal, hagna para maimbestigahan ang mataas nga presyo sa sibuyas Bombay gin-file sa Kamara. Minoriya sa Senado ginpaboran ang pag-absuelto sa mga opisyal sa SRA angot sa Sugar Order number 4. Sa balita internasyonal, US maghahatag sang $3 bilyon nga military assistance sa Ukraine. Sa balita sa sports, Bay Area Dragons kag Barangay Ginebra patas na ang standing sa PBA Finals. Sa balita entertainment, Miss Universe Philippines Celeste Cortesi naghatag update sa registration kag fitting sa Miss Universe. Samtang sa balita espesyal aton sige pon istoryahan ng mga laws of karma. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga law Sabado, Enero 7, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa detalye sa mga balita lokal. Kung antes sa aton mga balita lokal, yan ay aton anay balita sa lakat sang panahon. Last stress ni nga aga ang low pressure area nakitaan sa kalayon nga 1,000 ka kilometros na silangan sa southern Mindanao. Samtang ang northeast monsoon o kung hangin amihan ang nag-apekto naman sa Luzon. Ang western Visayas, lakip na ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang trough sang LPA o kung shear line. Kasarangan nga huyop sang hangin mabatyaga naman sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 6:08 kaina, magatunod naman las 5:40 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Sa detalye na sang mga balita lokal, magabaton sang saka sa sweldo ang masobra 3,000 ka mga empleyado sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sa Hulyo tuig 2023. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, ini na ikaapat nga saka sa sweldo sa mga civilian government employees base man sa 4th tranche sang Salary Standardization Law of 2019. Ang saka magadepende sa salary grade sang empleyado. Hindi man ang katapusan nga tranche sa modification sang salary schedule nga nag-apply sa mga civilian personnel sa tanan nga sanga sang national government, regular, contractual, casual, appointive, elective, full-time o part-time employees. Duga pa ni Diaz nga sang Hulyo tuig 2022, gin-implementar na ang ikatatlo nga hugnat sang saka sa sweldo sa empleyado sang gobyerno sa Kapitolyo. Ang Salary Grade 2023 ang ginbase sa House Bill 5712 kag Senate Bill 1219 o kun ang SSL 2019. Ini naman ang ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang kasuguan sang Enero 8 tuig 2020. Kamulang nag-implement sa SSL 3, ang SSL 4 laban-laban by July. Start ng July. On schedule pa man sa gapon. Wala man siyang reason na ma-recruit. Kaya ang schedule will be still on the basis ng sa law. No? Ang kabayan sa pahayag ni Attorney Refrando Diaz II.
Ginpasakaan ang sweldo sa mga casual employees ng gobyerno probensyal sa Negros Occidental subong tuig 2023. Ginpahayag na Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz ng umpisa subong Enero, 481 pesos na ang sweldo kada adlaw sa mga casual employees. Dugang pa ni Diaz na renew naman ang kontrata sa mga job order kag contract of service employees paagi sa plantilla kag ginpermahan ni Governor Bong Lacson sa Enero 5. Ini magluwas lamang sa mga JOs kag COS nga wala gin renew bangod sa hindi maayo nga performance sa pag-duty kag pamatasan. Nagligan nga 2022 gin-implementar sa probinsya ang paghatag sa sweldo sa mga JOs kag COS kada 15 kadlaw sang bulan para man sa mga regular kag casual employees ng gobyerno probensyal. Ang aton casual, yung increase na ng ila rate. So, una 477 na sila, subong 481 na sila. Pero ang salary grade 1, nag-increase na sila mo. So, ang ilang rate per day, yung muna, is 477, nag-adjust kita 4 pesos na lang. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sa ibang paraton nga mga balita lokal, nahawanan na sa City Legal Office Enforcement Team ang Libertad Market. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni CLO Enforcement Team Head Ray Demisana nga pag-maintain na lang ang ila sa karon ginahimo sa Libertad Public Market. Suno kay Demisana, nagumpisa naman siya sa paglibot sa Central Market. Dugang pa ni Demisana, may nakumpisar naman sila nga mga baligya sang vendors nga nagalapas sa ordinansa sa piyak nga makapila ka beses na nga ginsaway. Padayon naman ang panugyan ni Demisana sa mga vendors nga magsunod sa ordinansa agud malikawan nga makumpiskar ang ila nga ginabaligya. Natanagid man natalong sa itanagid no kay nagkooperar ang tagihasang bagsakan. Ang sa bagsakan na ginamuno mo sir, ano na nga street ang sa nahawalan nyo dugang? Amo ni siyang Lisaris Extension kag Libertad Extension man ini sa barangay 40 wala. Ang kabahin sa pahayag ni Ray Demisana sa City Legal Office Enforcement Team. Ginpahayag ni Gawa Secretary General Winnie Sancho nga dapat ibalik sa pwesto mga opisyal sang Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration nga napahalin sa pwesto matapos ang illegal nga pag-issue sang Sugar Order No. 4. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Sancho nga ini matapos ginabsuelto sang Office of the President ang apat ka mga anay opisyal nga ginalakipanan day Anay Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, Anay SRA Administrator Hildo Serafica, Anay SRA Board Member Roland Beltran, kag Anay SRA Board Member Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Sunog kay Sancho ang mga bagay ang dapat ginistoryahan antes ginakusarahan ang nasambit ng mga opisyal sa diin nagresulta sa ila kahuy-anan. Naibuloan ang apat ang ginpasakaan sa kaso ng grave misconduct, gross dishonesty kag conduct prejudicial to the best interest of the service bangod sa ginaligar illegal nga pagduso sa pag-import sa 300,000 metrika tonelada nga kalamay nga wala sang ihibalo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Yan na din no sa ilang nag-low moral, mas nagkabiyat na sleepless night, dismal reputation, mental anguish. Sinagyan nila ni tanan. But it's good that in the end they were vindicated. But the damage has been done, no? Sigawa Secretary General Winnie Sancho. Samtang patay na sa nasapuan sa tumang sang Caltex gasoline station sa dalan na Lacson via Aquino Drive sa Barangay 3 sa siyudad ng Bacolod, alas 4:30 siningaga ang isa ka taxi driver. Ang biktima gikilala kay Leonilo Borbon, 48 anos, residente sang Banga 9 sa Purok Mabinuligon, Barangay Sumag, siyudad ng Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Jonito Pastrana, ang hepe sa Police Station 2, nagtawag sa pulis si Security Guard Renji Librado matapos nakita ni ang patay nga lawas ni Borbon sa tubang sa amuang gasolinahan kag napatihan. Aksidente nga namungguan sang isa ka SUV nga ginamaneho naman ni Miguel Hujomari Gialogo, 22 anyos sang Purok Kasilingan sa Barangay Tangub. Sa pagpangusisa ni Pastrana, ang insidente na tabo sa tubang sang Shirless Nilagaan dira sa tubang sang Golden Field Commercial Complex sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport. Dugang pa ni Pastrana, ginagatimdog sa kilid sa dalan si Bourbon sa aksidente na mungguan sa salakyan ni Gialogo
Kag ginapatihan nagpilit ang ulo sini sa windshield kag posible wala na tropangdan ni Gialogo bangod nga tuman ini ang kahulugbon. Si Gialogo ang gin-turn over na sang kapulisan sa Police Station 8. Ang taxi driver, dito na sila katambay sa tubangan sang Sirlin nilagaan sa may City Mall, Bulifield. Ang suspect, nag-drive sang Ertiga, nasungkit niya ini ang taxi driver along the road. Tapos na-drag, guro nagsulod ang ulo sa may windshield. Tapos may masya kabatyag, kay tungod siguro nakainom. So pagliko niya diri na sa Ramos, doon na may raport ka gamay, mo nindadagdag ang biktima from alin sa windshield. Ang kabayan sa pahayag ni Lieutenant Jonito Pastrana sa Police Station 2. Tinguhaan sang komitiba ni Councilor Calaw Puentevella nga mapatigayon sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang regular nga pagpatigayon sang inspeksyon sa mga gasolinahan sa tuig 2023. Suno kay Puentevella bilang chairman sang Committee on Energy, luyag sini nga hingion sa talatapan sa alkalde ang pagtukod sang regular nga team nga among magapatigayon sa nagakaigo nga inspection. Duga pa sang konsehal ini nga implementasyon sang kasuguan ang nagatuyo lamang nga maproteksyonan ang interes sa mga Bacolod nun nga nagatughong sang gatong. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 9 minutos sa nagaligad sa tak na nga alas 7. Hagna para maimbestigahan ang mataas nga presyo sang sibuyas Bombay gin-file sa Kamara. Samtang minoriya sa Senado ginpabura ng pag-absuelto sa mga opisyal sang SRA angot sa Sugar Order number 4. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay, mga agaliwat mga ka-aksyon. Good morning dira sa nga monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. No? Yes! Sakay Miss Jinky de Alagdon dira who is watching right now. Good morning dira sa imo. Sakay classmate ko Edwin Escopel. Good morning man. Nancy Balsimo. Sakay kasako na Jola Garcia. Siguro sumong sa Gimaras. No? Good morning dira sa imo. Rosemary Kabugwason from Kubay sa La Carlota, guro ni. Si Lalaine Grace Ibarra. Grace, morning sa imo classmate. Lilibeth Pabilan Torda. Happy Saturday man sa imo. Homa Lumena. Kag si Rizal Balsimo. Good morning man. Kag dali ka kay dini ako nga. Sige, Aksyon. Hindi ka biyan na ibe. Good morning, man. Dira kay Ma'am Jane Heselgon. Ang bebs mong gustan, sarado. Kung kagapo, nagpahapit ko tani sa ila ni Mama. Ihatag ko tani sa imo. Galing kay sarado. Te, wala ta ka natagan eh. Te subong?
Ti kagapon lang ko to yung tani, gusto maghatag. Subungin daw, hindi ko na feel maghatag. Ay, amo na. Galing sirado gapon. Naglabay sila mga okay. 4 p.m. Galing kasi sirado, kailangan ipilit. Tagin na, be. Gani man. Alangan do buksan gitu. Buksan Si gitu. Tiray, Linaha Kayaw, si kumare ko, kag si Pari Gilbert Araman, kag ara sila gilis mo sa bantayan. Uy. Pangapi. Ni upod kay Lilian. Ay, Si doon Klas- ka Why pa sa kapuli gali sa Australia? No, si kay manupuli na ni sa Australia. Mo sa puli man. Good morning. Kag morning mandira sa kay Remy. Ara man da si Remy. Classmate man na namon. Aras lang ka pangapi sa bantayan. Karon sa hapon ara ato makuto sa bantayan kay daw may Ako tamo, inyo bala isang errands mo everyday. Gani, man daw galingin gani ulo ko sa makladuan sige lang. Ang mga kuan ko bla grupo ko bla sa Bago City Cultural Troupe. Mga bongga sa mga cultural troupe, Ay, ha? lang sa amon Gano'n ka lugaw. mo na sa cultural troupe? Kakon ga kanta ga wala ko kasaot kay. Ano ka bongga? Gid ba na permiso? Abi mo sa una may ara kami na kundi ang amon na cultural troupe na may kanta, may saot, may drama. Oo. Sa saot sa una may grupo kami sa una nga ginpili gid kami ya. Panawag sa amon The chosen one. panawag sa amon mga wakaranay dancers. Wakaranay. Ang wakaranay is Japanese word na Gani. siya. Nga, meaning wala niya, ka kabalo. I don't know. Oo. Tiyan mo na namin wakaranay dancers. Wakaranay. Wakaranay dancers. Ano naman? Yawan tudlo sa amon amon trainer. Malaki kami tanan. Pero nga ba, sigudugin pinahan. Abi mo, nagsaot para kami sa kuan sa plaza. Uy, alo. Oo, kaya may kuan kami mo may may show kami bala. Ating show na mo, na cultural show tanan mga saot. Amo pa rin yung uso sa una, Aksyon Boy, ng mga cultural show. Di wakaranay dancers kami, mo tiga-tiga gid mo. Puro walang tiil. Mga mo na. So, most uploaded. Oh. Te. Kaya mo na maklit anay kami karon. Pating tiil, guro ka palakpak ay. Di maklit anay kami na karon naman sapon. Kami na kanday Ma'am Luing. Tiri minis eh. Sila ni Ma'am Luing. Dawamon nga New Year's party Sige. Good morning. Ate aragid sila eh. Sige. Standby na sa aton mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless.
Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! In Standard Time, las 7:18. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, nag-file sang hagna ang Makabayan Block para maimbestigahan sa Kamara ang mataas nga presyo sang sibuyas Bombay. Nagapati ang mga mamalida nga may nagakatabo nga manipulasyon sa presyo sang sibuyas Bombay nga nagalambot na sa tubtob 800 pesos kada kilo ang presyo. Ang ining resolusyon ang in-file ng Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas, ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, kag Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Sunod rin, ang presyo sa sibuyas Bombay ang masobra pa sa 570 pesos, ang pinakamataas nga daily minimum wage sa pungsod. Sunod pa sa mahini, ang farm gate price ng sibuyas Bombay sa tuong Nobyembre, ang yara lamang sa 25 to 27 pesos ang kada kilo. Nanawagan si Senator Sherwin Gatchalian sa tanan nga mga natungdan nga ahensya nga tutukan kag tapnaon ang tanan nga smugglers sang agricultural commodities bilang proteksyon sa lokal nga mangungumaw batog sa kompetisyon. Sunod kay Gatchalian nga sa piyak sang wala kag tuo ang mga nagakakumpiskar nga smuggled products pero wala sa ka-aresto nga dalagko nga personalidad. Base sa records ng Agricultural Department sa tunga-tunga sa 2019 kag 2022, naglabot sa masobra sa 600 milyones pesos ang mga agricultural kag fishery products nga napalusot sa pungsod sa piyak nga nagpatiyan ang Bureau of Customs sa 542 ka kasos ang seizure nga ginalakipan sa masobra 1 bilyon ka pesos nga balor sa mga produkto nga pang-agrikultura. Kalakip sa mga farm commodities nga ginpalusot sa pungsod ang kalamay, mais, baboy, manok, ahos, bombay, carrots kag isda base man sa records ng Southeast Asian Regional Center for Graduate Study and Research in Agriculture. Ginpabura naman sang minoriya sa Senado ang desisyon sang Malacañang nga iabsuelto ang 4 ka mga opisyal sang Sugar Regulatory Administration sa natabo nga makaduluda nga importasyon sang kalamay sa piyak nga wala man sang kakulang sang supply sang nagligad nga tuig. Apang ginkontra naman ni Senator Francis Tolentino ang desisyon kaginpahayag nga hindi ini makaapekto sa resolusyon sa Senate Blue Ribbon Committee angot sa kaso nga involvado si Ana Executive Secretary Attorney Victor Rodriguez nga ginkakas na bangod sa among isyu. Damlag lang ginbasura sa Office of the President ang kasong ipasaka batok sa ilananday Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, Sugar Regulatory Administration Administrator Hermenegildo Serafica, kag mga board members nga sa Roland Beltran kag Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Nag-ayo pa ang internet speed sa Pilipinas sa katapusan nga bulan sang 2022. Pinakabag-o nga record nga ginpagawa sang global speed monitoring firms nga speed test by Ookla. Base sa pinakabag-o nga Ookla Speed Test Global Index Report, nagtaas ang mobile download kag fixed broadband speeds para sa pungsod sa tuong Disyembre. Nagtaas ang mobile median download sa pungsod sa average nga 25.12 megabits per second halin sa 24.4 megabits sa tuong Nobyembre. Ining 4.49% month-on-month improvement para sa mobile internet speed. Nagatiglawas man ini sa 17.33% improvement halin sa nagsulod sa ang Marcos administration sang Hulyo 2022. Nagdasig man ang December fixed broadband median download speed level sa 87 Mbps halin sa 81 Mbps nga na-record sa Nobyembre nga nagabugo sa download speed sa 7.01% month-to-month kag 26.39% halin sa Hulyo 2022 sa pag-umpisa sang bag-o nga administrasyon. Ginkalipay naman ni National Telecommunications Commission Officer in Charge Commissioner Ella Blanca Lopez ang pagdasig sa Philippine internet speed. Nagpangayo naman sang pasaylo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. angot sa natabo nga temporary shutdown sang Philippine airspace antong adlaw sang bagong tuig. Sa iyang mensahe, partikular ang pangayuan pasaylo sang Presidente ang mga pasahero nga nagpauli pa gikan sa iban nga pungsod para makaselebrar kaupod sang ilang pamilya.
Nakigsapol na si Marcos sa manatungdan nga opisyal angot sa matikang masiguro nga hindi na matabo sa liwat ang insidente. Sa unang adlaw sa tuig, may 282 ka flights pakadto kaghalin sa Manila ang nakanselar, na divert kag na delay bangod sa power outage sa Air Traffic Management Center, kag 65,000 ka mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport ang naapektuhan. Nagnubo pa ang COVID-19 positivity rate sang Pilipinas kag ang kadamuon sang nagakatapikan sang virus. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nag-average sa karon ng pungsod sang 426 ka kaso kada adlaw, nga mas manubo sang 28% ikumparar sa nagligan nga semana. Ang positivity rate naman nagnubo sa 6.6% halin sa masobra 8% nagligan nga semana. Sa pihak sini nagapabilin nga mas mataas sa threshold nga 5% sa World Health Organization ang positivity rate sa Pilipinas. Suno kay Vergere, sa pihak nga tayuyon ang pagnubo sa kaso ng virus sa Pilipinas, wala naman sang kasiguraduhan kung magapabilin na lamang nga manubo ang direksyon sini. Samtang nagapabilin sa low risk ang healthcare utilization kag hospital admission sa Pilipinas. Nagpermahanay naman ang Department of Trade and Industry sa Pilipinas kag China sang isa ka Memorandum of Understanding may angot sa electronic commerce nga tuyo pabaskugon ang pagbuligay sa nasambit nga sektor. Sa state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa China, pareho maging pirmahan nanday DTI Secretary Alfredo Pascual kag ni Chinese Minister of Commerce Wang Wentao ang MOU sa e-commerce. Sa idalom sang MOU, nagpromisa ang duha ka pungsod nga itibong ang dekalidad nga produkto kag serbisyo, padayunon ang business exchange sa tuwa sang micro, small kag medium enterprises, e-commerce platforms, startups kag logistics service providers, subuman pagpaambit sa mga best practices kag innovative experiences sa paggamit sang e-commerce. Gindayaw ni Senator Christopher Bongo ang pagpataas ng pondo sang Department of Trade and Industry para maghatag sang pondo sa pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa program sini nga tuyo mabuligan ang mga micro, small kag medium enterprises sa tunga sang krisis nga ginapakatubang sang Pilipinas. Nauna diri madinalagon nga naapelan ni Go ang budget allocation sa PPG program sa DTI sa mga deliberasyon sa tuig 2023 nga pondo sang ahensya. Gina-insister sa senador nga ang MSMEs may dako nga papel sa pagbangon sa ekonomiya sa pungsod kag mga lokal nga komunidad. Nag-file man si Go sa pila ka legislative measures para suportahan ang economic sector. Kalakip na ang hagna nga tuyo himuon institutional ang programa nga One Town, One Product sang DTI kag ang ginsusyon nga Government Financial Institutions Unified Initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery o kon GUIDE Act. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:26. Ang ato mga pangunang balita international, balita negosyo, balita showbiz, kag balita sa sports. Sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon ning Mighty C Blanc alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag naga-pabakot. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na.
magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Sige, Aksyon Eden, sinunod ang arata sa imo. Ari na si ano? Wala pa ta kasugod ba? Ara gina no. Basta na yun. Halin ka na ara ka na kay Ma'am Lilian Bermudez, kay Manong Raymond. Ako Manong- mabasa, gusto mo? Ako mabasa. Ikaw lang, sige. Pwede man ikaw Ako na lang Happy New Year, Action Boy. Tamiyo lang my family Marinay, Legazpi de la Cruz, Baha, Santa Ana, Duran. Sa ilada ni Tita Pasita, Baha, kag kay Father Duran. From La Castellana, sa Manghanoy. Okay. Manong Manigro? Si Manong Guro Manong Raymond. Manong Raymond, mga gada. Kay Jamari Macariola Estelioso, good morning. Toto Balolot, may agaman. Roldan Doronila. Arben Arboleda, good morning man. Inday Blaza, may agaman. May palagas pagit si Manong Raymond ho. Kay Lola Erlinda de la Cruz, kay Mama Ramona. Good morning, Miss Eden. You're so beautiful. Small things. Small things. Yes. Gamay lang na. Kay Mercy Palacios Relatos, good morning. Ever Rose Patigayon, Balolot may agaman. Ma'am Gina Sulgon, nga asirado ka mo kagapon. Oy. Kunti, ito yung ginatag ko tani, subong kay Sir Boy, pero subong kong abri na kamuti, wala na yun, expire na toong kahatagon ko sa iya tani kagapon. Ato ba lang, nagain lang ko sa pahon, nakasang natag 220, alam 250, di po payo, obla 200, so? Subong ito tag 20 na. Kasabot sa tag-mind. Oo, sa kabligyan na, so tupite, ayon mo to 20, yung di perdi ko da. Oo. Yung perdi ko. Ti subong tag 20 na lang. Kasabot. Good morning. Ano ko na Tamyo Yaliog? Si Nang Jenny Villar. Happy birthday today! Yes! Happy birthday to you! Happy birthday, Jenny Villar. Standby na sa mga balita, adugang nga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa Balita International, ginanunsyo sa United States ang $3 bilyones nga military assistance para sa Ukraine. Sunod kay Press Secretary Karine Jean-Pierre, ining pinakadako nga aid package para sa Kyiv. Dugang palakip sa ihatag among Bradley Infantry Fighting Vehicles, MRAPs kag personal carriers kag mga self-propelled howitzers. Ginanunsyo man sang Washington kag Berlin nga maghatag man sila sang armored vehicles apang wala pang mahibaluan kon pila kabilog. Sa negosyo naman, ginapaabot nga magapatigayon sang rollback sa presyo sang produkto sang petrolyo. Suro kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Aband, dako ang tsansa nga maganubo ang presyo sang gasolina, diesel kag kerosene sa masunod nga semana base man sa 4 ka adlaw nga trading. Ginabulwanta nga maganubo sang 50 sentimos ang kada litro sang gasolina, kag 1.50 naman ang pagnubo sa presyo sang kada litro sang diesel kag kerosene. Ang final price adjustment ang natala na i-anunsyo sa Lunes nga adlaw. Sa foreign currency exchange rates, ang US dollar 55 pesos kag 14 sentimos, ang Singapore dollar 41 pesos kag 32 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 6 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy. Nabato na ako nakuha na ni Miss Universe Philippines 2022 Celeste Cortesi ang crown. Charot lang. Manifesting ang iya country sash. Country sash? Inang Philippines. Yes. Para sa 71st edition ng Pageant Week ng Miss Universe. Sa iya Instagram account, suksok siya ang sparkling purple and silver outfit. Kaupod man ang iban nga mga representante sa iban nga pungsod sa registration kag fitting sang ila sining mga. Ato na to si Celestial? Ato na to sila. Nag-post man sang video si Cortesi nga nagahampang sang piko. Piko? Joke lang. Nagahampang. Kayo ang na. Nagahampang kay wala gid butang sa balita ko ano hampang mo. Base Jackstone to ya. Base man. O taxi. Luwag taxi ang iya nga roommate nga si Virginia Stablom nga representanta sang Italy. So ay may amo ko mo niya ngampang. Gamo para
Kamo ba? Ikis. Agoy aga kadagdag sa Ito doon ta kabla. May anong Sige mga lagba na sila tiil ba? Yeah, let's play this play. I'll teach you how to play the game. Tansan magamit. Filipino game. Ano nga bang yeah, let's play taxi. What's that in English? Cab. Taxi. Taxi. Kaya. You do that. You cross your leg. Lagba para sila dati. Anong gagawin na? Tapos hindi coins action magamit. Tansan. Ang pag-cross ang legs na yan, mga kuwan sa daw, ano bla bla bla, kung mga tanda ka gibla. Tapos ang imo kontra yung tanda niya basta ikis ka. Hindi niya basta ikis ka. Ikis ka magamula siya tadlong. Ikaw yung ikis, may harap na likod eh. May likod pa na. May mo pa na. Ano tira raw ba? Ang iyang roommate si Miss Italy. Sino to nga? Valentina. Si Virginia Stablom. Ang Miss Universe Pageant Action Boy, tanaw tatanan, kay patigayon nun ini sa Enero 14. Ay, Sabado. Dito sa New Orleans, Louisiana. Sabado na, di ba? Yes. Sige. Good luck, Sel. Makadto ko to gani by 16, no? 14. Sa 16 ko yung makadto. Sa 13, kanto to action boy. Kay sabi di ba sa 16 kung makuronahan na si Celeste. Yes. Kagaw lamon mo iya corona. Kay mapapicture ta. Picture ta. So good luck. Kay bala mo na giveaway lang kuliwat mo. May kabalaslan na sa ako. Good luck, Sel. Zil Minardo? Si Celeste ba? Ay, Sel. Sel. Good luck, Sel. Balita sa sport. Nagbawi sa Game 4 ang Bay Area Dragons para makuha ang patas nga standing. Nga duwa ka pierde batok sa Barangay Ginebra sa nagabraan karon nga best of 7 series ang PBA Commissioners Cup Finals. Nagdaw ang Dragons sa score nga 94 samtang 86 naman ang nakuha nga puntos ang Ginebra. Ang Game 5 patiuno naman sa Enero 8 sa Mall of Asia Arena. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35, ang aton balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para sa damit na ka-bloom sa bango. Isa lang. Sige, din ka na to Aksyon Eden, dambe? Di na natak ay kadamo sa comment ni Manong mo ho. Tito, yung kakurugali. Tito naman, sige. Tito boy. Okay. Abi ko Manong ko sa... Lamota mo na si Ray Flores Barrioga, way pa. Dira ka na. Mary Ann Valencia Ecraela, good morning man. Kay Kagawad Imbong Jocampo, aran sila na kapihan ni Chona. Naupod naman sila daw. Upod naman sila ni Kapbito. Abi, sana lang kamo kabala. Kay Rochelle Fulgencio Susana, morning man. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Belated happy birthday, Kagawad. Birthday ni kapon mo. Belated happy birthday. Belated happy birthday, Melchor Baroca Rumbines, Kagawad King Rumbines. Yes. Melchor na sa kay sa una by 3 Kings. So si King Melchor. Yes. Happy New Year man sa imo dira. Kaya Tito yakong ni Raymond Oo, gani. Dito, yaka, manong mo sa. Manong ko sa. Okay lang maguro, no? Doon paras ka gamo, bala sa balita, ito ginab lang. Nabungguan sa lambot sa... Nabungguan sa Araneta, dira sa Tabangang Golden Field. Ang bangkay, diri nakitaan niya sa Ramos na mo. Ramos. Oo, sabi sa Kino, Lacson Corner. Ano dito siya nabungguan. Layo. Tiambal gani ni Sir Pastrana tubla sa voice clip. Nakalabay sa kuno sa rough road. Tipo labay sa rough road na dagdag naman ka. Tiya dito lang kuno na mulalungan nga. Yung may nabungguan siya. Oo. Ina-imagine ko lang. Abi message ni sa amon ang nakakita kang nakasugata kag ginasang salakyan. Tingala sila guro may gahapaon. May tao nga gahapas sa salakyan. Naman. Sa kwan sa Tapaludo. Oo. Sige. Marisol Noha. Manuel Jan Ong Gran Kapal. Ay, good morning. Eddie Laus. Miss Georgia Gargaseran. Arag yapon si Miss Georgia Gargaseran. Yes, hello. Kumusta na si Frances? Nag-greet na nagapon si Frances di sang Happy New Year. Kagapon lang siya nag-greet? Gapon na siya nag-greet. Early pa siya para sa Chinese New Year ba? Bago na siguro kadumdum nga New Year na. or okon early, Early pa sa Chinese New Year. Sana Chinese New Year? Sa 22, no? Siguro, kung basi idugo naman lang nila. Daw sa January 22 lang Chinese New Year mo.
Nadaw mo na sa latest info nga naglambot sa Oh, ako. pero hindi na sa Lacson. Oh, away na di? Hindi na. Kasi may kuwan, may sa arang Manila, di sa may Upper East. May Bacolod jet yapon? Bot kung bakalodjat pang tawag sila. Pero dapat sa nabalaan ko, isa ilo di sa Upper East. Hindi na Basta sa Leonor Lacson. man lang tawag, hindi na Bacolod jet. Ano naman? Kasi Leonor man nila. Tagaan ka nila. Abi tagaan ka ni Mayor kay gayunan nga. Abi boy, come up kada sang bago nga pangalan. Bacolod jet. Panumduman ko pa na kay madalom ina nga pang pag-analyze. Panglugayaw. Madalom ina nga pang inu-ino. Oo, sige lang Sige. Good morning da kay sa pamilya ko no ni Yols Apolinario sa sitio Pangpang, Barangay Alihis, Valladolid. Sa iya 2 kids, si Bebe kag Toto, sa iya tatay kag sa husband niya, kag sa Maninoy Erning niya, nga gapamati man sa Aksyon Radio. Good morning. Yes. O, standby na sa Balita Espesyal. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Balita Espesyal! Good morning sa atin sinima ka-aksyon. Kasi action dollar pa, energy! Mga Energy! Kamuna sa... Energy! Importante may energy man siya gyapon. May energy lang siya gyapon. Correct. So, good morning dira sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook. May aga dira lot sa inyo. Sa mga drivers naton, na naman tong taxi driver to yung ginsungkit to sa isang muna mudlayin kisabla nga ikaw way ka man niya nag-inom, way ka man niya nagpaubog. Tapos yung iba niya muna nakainom, way ka man niya kalabot-labot ginsungkit sa iya. Ka funny pabla kay didto kaya na didto siya nasungkit na bungguan sa may atubang sa Golden Field. Diri sa iyang bangkay ari diya sa Ramos iya kita. Gani, nakalayo gid man. Imagine mo bala action boy ang alagyan nga man lang da masubay sa Lacson gid Oh. Araneta diretso Lacson basi nag-agi pati sa gani sa dalom to di. Basi dip sa nag-agi bas dalo. Diba? Ano man nga kung sigurong driver ay nag-igo ulo ya sa windshield kaya nabuka ginang windshield. Oo, pero Tapos ang passenger side nga. Sa passenger side. Oo. Tapos, wag gyapon ka na notisya ang driver sa 22 years old ang Hubin pa mo ning budlay. Tiyan mo to gani ang ambal ni Sir Pasta nakaagi siya sa rough road amo to na. Nahulog. Oo. Guro gadlagan guro ang SUV to guro nagahapaon na siya sa tapaludo guro sa salakyan ang driver ni isang taxi nga nabungguan. Oo. Ano man. Karon ano na kayo miss ka ng kapulisan action boy. Tingala. No naglibog ulo. Kung paano natabo no? Naglibog ang ulo nga dito kaya sa Golden Field ang bungguan ng bangkay mo yari diya sa Ramos sa Kino Drive corner Lacson dabla. Oo. Muna dang Ramos mo gitawag na Ramos kaysa una may kunada mo daw something bilang daw Ramos Engineering Something. daw mga kayuhan mga sakyan bla daw muna da. Amo tiyan na mo kaging tamag sa Ramos. Pero actually BS Aquino Lacson Drive na siya. Yes. Ang BS Aquino North Drive na sa zona tawag na mo. North Drive. Sige. No kalayo gid no, I can't fathom. Wo, can't fathom. No, kung ikaw ang garipol, kung ikaw ang anchorman, di mo kina may garipol, mo galingin ulo na mo. Oy, kay ang ikaw mismo nga report gilingin mo ni ulo mo. Section Fred, gina do tayo malipong sa lingin ulo. Duga po, gagwa sa gani ina, duga tangla na lang sa mo. Doon di sa mga butay nga dito gid mong kuha ng bangkay ari diya sa Gani. no, nakatingalahan. Anyway, sige lang good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon dira ang naga-monitor. Of course, naga-monitor. Naga-monitor. Kay sa ila ni kagawad Monica Prudente kag kay Ma Mercy dira sa may nanunga sa may hinigaran. Ara pamanda si Manong Miker kuno. Do today pa to siya mabalik. Sa ila ni Lizelle, Michael, kag Josel. Good morning sa imo dira, sa inyo dira kay Incheck, Nomer, Ramon, Lordy, Damo, Joshua, Rock, ha ha ha. Dalawa yung ha ha ha. Kag nag 2 month
Nag 2 months kagapon si Baby Carmelo Anthony aka CA pero si medium ang panawag kay si tataya si small. Siya yung medium na? Medium ang mahayo gani nga tawag si iya ni kagawan mo ni ko prudente. Apo gini ni kagawan mo. Kaya tawag niya medium kaya ang bata ya si small. Si small, so ang dason sinada may Si large. padako gala, large tapos may mo sa extra large. Extra large, XXL, XXL. XXXL. Nan. Kay Ayan Coral, good morning dira. Si Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Oy, Ma'am Luing, kamusta ka na? Good morning. Doon nakahugot ni sa kagabon mo. Gani, naghugot sa nakita ko yung Yan mga ka mo na post. daog eh. Ako na po post sa Malia, i-delete ko na lang ni karon naman. Abi man para hindi ka na ma-stress kung magkita ay kamo ni Aksyon Boy gani karon. Abi pa bakla ko da sang mani mo. Kaya hidlaw na gid ako sang Ito, mani. tara na sa gali ko of the night kami na karon. Oo, bakla no ka Aksyon Boy ha. Tagpila ta ganay don ang tab. Bakla no ka kay bayran talang kadi. Sige. Karon Okay. na. Pila ka tab? Duwa lang. Duwa lang. Sige. Good. Dili pa kita ng transaction. Alright. Doon pala ako na ningugot, ninuing mo. Oo, sige lang. Papaila siya bala. New year, new hugot. Yes, kay Nonoy Treyes dira, morning si imo Noy. Sa may barangay Pahanukoy, no? Kag si Ruby. Si Kap Maninoy mo no libuon may agaman. Oy, Maninoy, may aga kag kay Suon Mike. Good morning, Yes, man. kay Luke Nicor sa RSB La Carlota. Sige, go. Alright, Deduction Boys, atong siningang balita special, Laws of Karma. Ang ikaanom dire, the Law of Connection. Kaya ang the past, present, and future connection boy are all connected. Amo na? Hambal di gani sang ginspasa sa akon Aksyon Dorel. No. Kaya wala galing nambal kung sino ding author mo. Pero tiya mo na, ang sa Laws of Karma Connection Boy, may ara na law of connection. So, silingon, ang past, ang present, kag ang future are all connected. So may siling nila ko no, let's forget the past and face the future. Oo. Kung hindi hindi mo muna kay may connection sila. Lagson siguro sang karma. By the way, morning ana gali kay MJS Candido Hildore dira ha, may Hello. aga. Tsakto niya siling ni Badi Akupan ang Ramos ara dira sa una ang Ramos Machine Shop na amo na siya sa una. Lain yung kadlaw ko Aksyon Boy. Bala ka daya Ma'am Luing, basahon ko ni. Hamalya. Kabudlay bala ang mga nga ang kaaway mo layo sa imo kay kabudlay labuton sang inumol. May virtual inumol man Sige lang Ma'am Melos kay istoryahan ta na. May hugot siya. May hugot gid saya mo. Birthday ka po ni Melchor mo. Ginbay. Tingala ko man kay ginbay. Kasi nag-birthday wala to saya mo. Amo gani ginbay loy ako no Viking sa botilya. Nante, abot sa imo na ya. Hambal kay Melchor man Birthday ka po ni Melchor Melos mo. Di ba si mga itulaw? Gani. Ari lang Ma'am Luing. Inang pagusto nila sa kay birthday na. Birthday mo. Iyan na birthday. Ari man si Kung Ma'am birthday mo pagusto ka man. Iyan na yung birthday mo. Hindi mo na. Ay, kasadya. Let him celebrate the way he wants to celebrate yung birthday niya. Yes. Di ba? Oh. Kita ni kung wala to kagapon, ma'am, sa Vikings. Kung kulang isa, rin ko. Kapos din sa sabon itis ko. Saan na birthday ni Ma'am Luing? Nalipat pa ko. Ano mo na balos, ha? Balos, gidya, ma'am. Kanila siya, kay birthday yan nagapon. Sa imo birthday, mama. Sa imo birthday. Mang bulabog. Ay, kalan. Ang next session, boy, the law of focus. Focus. Oo. Tsakto gini, we cannot think of two different things at the same time. Tsakto gini, action boy, pares na bala ng or bisan pa mamati, hindi ka makafocus, duwag istorya sa imo. Ginastorya ka, di ba ginastorya ka sang isa, dungan sila. Ano ka ginaya, fly out ka gina sa isa. Kaya ma-focus ka gina sa isa. Hindi na yan pwede, action boy. So, isa daw hindi masapakan. Oo, ang isa daw duga, amo na lang na. Daw, kuha na lang siya, daw, buyog. Tapos ang isa ya duga, echo, hindi ang Isa daw, buyog. True. Siga mo na iya, ginapakambal.
Sandungan pa na sila. Dapares man dabala sa New Center. Kaya ba sa aton sa mga action. Sa New Center namon, may ara kami damo TV mo. Damo May TV, monitor damo kami. radyo. Oo, damo TV, damo radyo. May wakal pa nga boy Duran na kiss kiss bala mapili ang imo dulunggan una-huna kundi ka lang ma-focus. Di usually kasi Boy Duran gambal kay Boy Duran kay focus. Ay, di ula ko yung focus mo. Oo, diri ko sa radyo. Tingala mo kisa hambal kakadlaw ko ya. Nano man yung balita niya. Ako yung kadlaw kaya pamati o to drama sa piyak ngalanan. Perfect. Ako sa kung na sang that time lang ako pa ang aramat sa New Center bla. Oo. Damo ko na TV go alandara tanan. Tapos ang mga radyo ga alandara tanan. Pag sige ko na ubra, sige ko na type, sige ubra sa mga news. Pag may nabatian ko na isa ka balita, isa gakuha na din sa akon, tag-ring ko na yan. Zoom na yan. Zoom na din, focus ko na din sa isa ka station o isa ka channel da. True. Babatian ko may balita mo, dran ako din focus da kay kuha ko na mga balita. Pero grabe, Action Boy, no, human as we are bala. Kung kuwara mo ko sa New Center, do wala lang ba na sila tanan, tapos gulpi lang, may mausulod nga balita be. Do automatic imo dulunggan nga ano no. Do mo mo do ka pilit dan dulunggan true. mo. Diba, Kaya matian mo to dayon niya. Grabe nga mga skills tanan kita may ara ginang mga skills especially ang mga marites. Do ta sige galabay bing marites. May gastoryana manda ka duwa ka marites galabay ang marites mo. Uy ang bata to na. Gubalik. Ano? Na, diba, no? Sa apin na social lang na keeps dropping. Amo ni sa baby tanta may duwa ka marites magyan niya. Paglabay niya nag-istorya. Ang isa ka marites istorya nagpakasal ang kilalaya. Ang isa ka marites istorya nagbusong kilalaya. Dili sa busong mapukos. True. Dili sa kay mas ang weight, ang ways ang ano. Nya sino nagbusong? Wala sino man kung sino nagpakasal. Ano sino to? Hindi na sa man kung sino nagpakasal. Dili na sa nagbusong. Nga nagbusong nga doon na na. Ang lain lang Action Boy, pag labay-labay mo na, matag istorya, sang kasal ka busong. Masugpo sa dan, oo, ang tatay ako. Another chapter. Hindi na siya namangkot, kundi ka naggatong pag siya. Yes, naghatag sa sang dugang impormasyon nga wala na balaan sa mga first marites. Amo ni silang mga marites yang mahilig sa cooking. Anong cooking? Kaya gagatong ni sila. Amo na. Ay, nako. Hindi lang. Ano to isa to nagiginabat yung tong edit naman. Edit, exit drill into the house. Ano to man? Bayaan si Hindi Marites. ko na mag-focus si Marites. Kay Edith ka. Exit drill to the house. Doon mo na mo. Iya ka BFP na Action Boy. Sa sunog-sunog na iliya. Yeah. Sige. Ang next Action Boy, the law of giving and hospitality. Ay. Our behavior should match our thoughts and actions. And ang imo sini nga kainta iayon sa ganda. Isugpunan lain. Pero wala siya Action Boy. Ang behavior mo kuno should match our thoughts and actions. Tuod man na kung kay kun magpainta ka. Gwapa kaya ang panahon si mo ka-cute lang si mo. Cute. Ako cute ginoon si Yudo. Ako yan. Daw ngayan. Kapag ko hindi kaya gwapa, inta ka gid. Kalalaway siya do karigma. Do ka imba. Do aswang ka. Amang ina kagati syempre Action Boy, ang behavior mo bala magsigi kada ka ininta tapos hindi agali amo pag mamba ka. Especially pag butang ta sa pinaka-reality na gida, mag-react ka bala sa mga balita mo. Dupiyo gito sa yan, ano man na sila tong mga senador to yung ending lang ining lisugpon mo kailan ina pa chindi. Pero grabe ang wakal-wakal mo nga hindi gali sang amo. Mayara nang isa istorya, may entrance sa istorya, do ka balingag bla sang iyayag i-intra bla. Para lang maka-intra siya bla. Mo pa naman gamba. Ka-chest out. Konto mo ni mo to. Pero ang tanan naga tinulok lang lang tanan kay mo daw balingag ka playa. Although nga ang tawo may linlain man pero sa majority do gano imo lang diyan. Nya daw ka balingag diyan sa imo opinion termo mo. Kada sulod mo daw balik dayon do hindi amo. May mga tao na pero kada sulod jaya
Do ka Sala, gid yan. do ka balingag bladayon, balingag. Balingag is the term, no? Ano naman na sila yaman. Ay morning daglanay sa amigo ko ha kay Nelson Galieto bodugan mo kita na Nelson ba? Halin kay si Mary Jane Casibo Galieto mo ni ko misis niya ay. Amo na guro. Sige, morning na sa imo pare ko Nelson Galieto. Yes. Dugay na na mga swimmers ni Sona. Ito mo nag-retire na sila. Dugay na Ito, nga pwede pa man guro? Ako yung wala pa ka-retire. Pwede pa man guro, no? Pwede ba? Wala na swimming, wala backstroke mo. Wala na swimming, wala backstroke. Backstroke na mo yung Pero best in hiram. Kahit syempre, mga wave. Yan ang mada. Okay, next action boy, the law of here and now. Here and now. One cannot be present if they are looking backward. Ano na siya? Ang putsilingon? Explain, be. One cannot be present when they are looking If they are backward. looking backward. Ano na siya ang putsilingon? Tani, one cannot move forward, tani, no? If they are looking backwards. Nan. Okay. Diba? Kung baga, hindi literal, hindi ka pala ka-move forward kung may mga ginahugot ka pa pala action boy. May gahawid sa imo. May gahawid sa imo. Nan. May gawid sa imo nga mga events, imo life. Amo na gani kasi ko do ka kwanaw do ka ironic na sa nga ato kay nahambal mo ang past, present and future are connected. Tidri naman niya, hindi ka mag-look backward para maka-move forward ka. Tido hindi sa kwanaw do lain. Amo mga action boy, actually, ang mga sayings na bala, may mga conflicts and contradictions mga na. Paras na sang patience is a virtue. But time is gold. Do kayo. Time is gold, di ba, no? Patience is a virtue. So dapat pasensya ka, pero time is gold. Time is gold. Di ba, no? Nano na sila man? Ang hindi lumilingon sa kanyang pinanggalingan ay sigurado may stiff neck. Una kita bag-una nila, guro. Oo, di ba lang? Ka-contradict bala, no? Naman na guro kita bag-una nila sa unang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paruroonan. Tisubong para hindi na magkumplikto, pag hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, may stiff neck. Oo, sakto man, di ba? Kaya kung ang first statement mo taliwata, wala. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paruroonan. Anong labot yun? Hindi siya nga hindi siya mag-look back, hindi siya ka-forward. May stiff neck. Gani. Ate, ako na lang narinig mo na lang, di ba? No? Kapalibugan mo gitya Talo man. pabalikid mo na kami stiff neck. Kailangan ko na robot. Di, pabalikid, tanan. Tanan ka balikid, no? Dali lang ita. Happy tricking sa greet sa pumuluyo sa barangay San Jose, E.B. Magalona. Yes, si Kwanay, Kenneth ay. Oo. Si Kenneth. Kenneth. Hello. Kag of course kay Ma'am Lilibet Torda, kay Daniel Torda kuno hello. Oo. Ay wala ako no order ang mani kay hindi pa ko no sure kay basi ko no naubos. Himo peanut butter sang kwan December. Sige lang. Tanawon ta lang Daman-daman ting shout out kay Bossing Joshua Bia, ang gwapo kag mapisan niya nila lang si Puding siya magabalik sa barko. Ay no. Sino naman ni si Daman-daman ting niya? Ang buta daman ni siguro. Babalik na si Bias Barco, Oo, ka-training siya sa buong refresher course. Okay. Sige, John, mas makabalik ka sa barko. Yes, dito naman siya malibod sa puding kag binangkal. Ang next action boy na natapuson tani, the law of patience and reward. The most valuable rewards require persistence. Di sakto na. Kay do pares lang na bala action boy nga nami gid yakon gin pang budlayan mo. Oo. Punta nami naging pangabudlayan mo, hindi ka lang do ma-feel mo gid bala savory gid yang imo sini nga success. Kag lastly, the law of significance and inspiration. Rewards are a direct result of the energy and effort we put into it. Do pares man sa number 11. Nami gid man nga ang imo nga fruit of success bala is through hard work bala. Yes. Sa pagpaninguha mo. Oo. Na vlog daw wala nagpahapos. Correct. Hindi ka lang kaya para dugay gid ang mga kun para mag-successful ka madamo kwarta mo pahapos ka lang tilaban ka gid sa bypass operation. True. Oo. Laban kita sa bypass. Suki gid. Sige. Suggest mo sa Pilipinas, no? Hinto lang ta. Ay,
lang marijuana, tublas ni ko sino to karon manabat sa marijuana to mga natakpan to man. Just serve ko, no? Kaya kundi, why naging absuelto si Juan, si Remulla. Tis ko sino manabat to sang marijuana tong 1.3 million pesos worth to. Wala na nila iduso. Mga ka-aksyon, yung mamatiyan aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Sabado, January 7. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.